Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga incident kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes, pizza size na bulan sa Marso tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal paglubad sang syudad sa problema sa nagareklamo nga mga benepisyaryo sang relocation site ginalauman nga malubad sa madasig nga panahon. Mga utility worker sa Kapitolyo, job order employees, maumpisa na Abril 1. Himabaylan School Division nagpasiguro nga tamdon ang natabo nga pag-aligar pagkastigo sa estudyante sa 23 anyos nga manunudlo. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga ginausisa na sang gobyerno kon matuod na kasulod ang linibo ka mga soldado sang pungsod China sa Pilipinas pagi sa pagpakuno-kuno bilang turista o kontrabahador sang Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Miyerkules, sa ginbalita ni Senador Ping Lacson, Senate Committee on National Defense and Security Chairperson, na nakabaton siya sang report angot sa 2,000, tubtub 3,000 ka mga miyembro sang Chinese People's Liberation Army nga nagapatigayon sang immersion mission sa Pilipinas. Sa press briefing naman sa Malacanang, ginpahayag ni Presidential Spokesperson Salvador Panilo nga wala pa nakalabot among balita sa ila. Dugang pa, hindi makataguno sang diretso nga payag si Panilo bangod, hindi sinuluyag nga magpagwa sa payag nga nakabase lang sa haka-haka. Ini haka-haka lang ni. Pero kung matuod, dapat tamdon ini sang gobyerno. Daw gina-espiya na kita sa pungsod China. May mga aligasyon nga halos tanan dalagko nga mga establishmento, negosyo kag iban pa sa karon ara na sa kamot sang mga Chinese. Basi makibot lang kita pagbugtaw naton sa masunod nga adlaw gindeklarar na nga ang Pilipinas isa na sang kaalyado kag isa na ka probinsya sang pungsod China. Balantayan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Taryo, isyu,
pamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Namon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Philippine Standard Time, las 4:50 na morning. Uy, salamat sa Diyos. Biyernes karon nga adlaw. Kamusta kamo? Sa Bilog nga Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Malaputan, sang signal sang Aksyon Radio, sa mga merkado, morning. Kamusta daw hindi na tuman katugnaw, da mabulubatyagan ta na may dutay nga pagkainit ang guyop sang hangin. Pero bisan paano, ang aton patrol padayon niya nagalagulad sa mga merkado dire sa Dakbanwa sa Bacolod. Hindi man maglayo ang presyo sa merkado sa Bacolod, merkado sa Kabanwanan, kag kasyudaran sa Bilog nga Negros Occidental. Magluwas lamang nga kung magbakal ka sa mga dalagko nga isda dito sa Sipalay, mas bulubahado giman, no? Ikumparar kay man ti pagabot sa merkado may patong na ina siya. So, ano ang mga presyo subong sa merkado? Mga kararuton, bugas, iban pa. Nagaman sa patrol kay Biyernes subong baw. Amunis lang mga kabataan, buwas damlag ini sang Aksyon Radio Bacolod. Palaabuton ini sila nga mangin anchor woman, buwas damlag sang Aksyon Radio. Kung sabagay, angayan man ano, kay huben pa, gwapa man. Nagaman sa patrol sa sining adlaw sa Biyernes, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Happy birthday to you. Ay na. Tuyo ko. Belated happy birthday, Action Fred. Ako ba wala nag-timing ba? Ang birthday ni Action Fred sa akong duty, sa kagahon. Kani, temprano, gid ako nakapangumpra kagapon. Kaya lista ko lang si Imo mo. Amo na sa'yo ako ng Action Fred mo kung sino yung may birthday. Di siya na dapat bakal. Di ako kung librehon mo malang iko, baklon ko na lang para damo makakaon, no? Lutoon. No problem. Makakaon. Okay. Masugod ako di pangumpra. Alright, go. Ay, wow, bongga. Alright, go. Pero Action Fred, mo nagapamangkot kung pila ka na ko, no? Ang edad? Oo. Ang edad numero lang na yan. Oo, pero hambal ko gani sila. Wala ka mo kabalongan. 50 po na si Sir Fred. Just turned 50. Pila? 50. Hindi, 40. Basi mambal ka pagid bala 1.5 pagid mo abusar na gini. Hindi, 40. 40. 40 katigulang. 40 katigulang. 50 lang kay para do ka gold gid ko no Action Fred. Ay ka idlak gid ang gold. Kay yellow gid bala. Pero hindi lang ang unto. Live today karon Action Fred no sa Burgos Public Market naman para sa presyo naman sang ulutanon pero kagina sa guwa pag-utan na nagsulod ang kalibutan niya medyo nagadulom-dulom kaya ang aton nga ulan binabayi kuno Action Fred mong tawag kuno tulo tarit hilang nga binabayi na ahaw sa imo Action Fred Di na to si Action Fred man. Pero ti mama ko na ya. Binabayi na siya. Kung taliti siya nga bilong nga adlaw, panawag siya na binabayi. Nga ako na Action Fred daw. Kaya batasan sang babae do amo na. Do witik-wit. Oh, masibod bala. Binabayi ko no. Masibod. Ano yung ulan nga pang lalaki man? Baskog niya. Muna. Baskuga na mo. Gabunggan sa tudok kapag untat.
Correct. Pero ti mamangkot na di action Fred sa presyo man sa aton nga lutanan diri naman sa Burgos public market. Na mga aga masinabad kami liwat ki sinanay naga-slice dita na isang iya nga Margoso action Fred mo. Pero mamangkot kita sang pila man ka mga presyo sa mga lutanan diri sa Burgos public market ilabi na medyo saka-saka jutay ang presyo action Fred. Na mga aga live ka sa Action Radio na itagpila ni nga mga mabaligya na nga mga ulutan ko ano ini sila. Ang baligya ta subong nga mga utano ari man kompleto man ta di subong may tugabang, alugbati or balunggay, talong sa Ang mga dahon na pwede ni taglimang bugkos no. pwede na subong kay nagbrato ng alugbati mataas pa ang tugabang pero ang alugbati ta subong ang isa ka bugkos 25 pesos dako na kayo. Bilog na siya 25 na lang ang isa ka bugtos. Ang aton subong yang tugabang naga-minimum pa ta subong sa 5 pero daw hindi pa kita komportable no kay gamay lang gid ang 5 pa subong sa tugabang. Ang talong kaya nay Ang talong subong kunara ka sa dagko ya ga 190 ang retailay kay ang kapital 80. 190 ang retail subong. Ang aton nga Margoso ta subong medyo nubo gid ang Margoso subong kay retail na ta subong sa 70 65 30 nakagwapa-gwapa. Pwede ka nakapang ispiyo. kaya action Fred ang baligya di nanay nga Margoso gahining-hining gid ya. Oo. Kinis pa sa akon. Tido, hindi mo na pag kaunon. O kung mag-umuda na kaunon, action Fred, mga istiyo ka na balon mo, boka pa home gid sa akon. Aksyon ni din, Action Fred. sa una ko di sa ato pagluto sa Margoso, kung pait ko no, ginapuga na, hindi ba? Mutanasin. Correct, ginapuga, sinan. Ano pagid ang isa ka bagay, nga hindi na pagpugaon niya, nga madula gawa ang iya kapait, kaglutoon. Kabalo ka? Wala, mga tontabi si nanay. Nay, wala labot. Kung pagpuga sang asin, madula, ang pait sang Margoso, ano pag ikunong iban yung pamagi, anhon mo? Ibabad mo lang siya sa video bason mo sa gamay nga tubig pagkatapos iano mo sa asin, butangan mo sa asin. Pero hindi palapawan sa tubig, medyo mabasa lang sa pag-aksyon niya nga mahumok siya. Hugason mo lang na siya nga hugason kaduwa. Iula mo lang para hindi man siya maguba iyang biyosang slice na Margoso. Adula lang na siya kay daw ginaano sa balas sa asin ginapagwa iyang kapait. Asin man action Fred kay nanay, imo yan nun iyang pangpadula. Correct ina. Huluman mo sa tubig anay, antes lutoon, kabutangan. Correct ina. Tamo kung may mga edad-edad na kabalogid. Correct. Anay mo, action Fred, dambal mo, pangpadula. Amo na antes mo lutoon, huluman mo sa tubig anay. Ako may ara, ako galip action Fred na dumduman, paano madulang pait? Ano na yan? Tyson mo sa isaw-saw mo sa kalamay. Ay! Bago mo dulce ba? Tanamot akong mapait pa sa akong isaw-saw sa kalamay. O kung kulukape ka dati, pwede mo guro eksperimentuhan ta na din. Basi pwede malang balaksyon Fred. Pero kanami, sa mga baligya ni nanay, no, fresh gid bala mga utan. Pero may man reaction Fred, mga kadyos, mga tag 50 ang baso, ang tambo, subong 120 ang kilo, action Fred, ang tinuktok ka lang ka 40. Ang takway, action Fred, bo kanamit, ginilutoon, ang adubohon mo, Paborito ko na. Kid. 80 ang kilo, action Fred, sampat naman, damo naman ini, ang balunggay, pwede 5 ka pesos ang bugkos, at tubig 5 pesos. Ang langka ka slice nga pwede sa paborito mo nga linaga, tag 30 pesos ining kilo, action Fred. Kadto ka lang sa Burgos Public Market, pangitaon mo lang di sinanay kay tinaga-slice di siya sa ato ng mga ulutanon. Dumudamo na di action Fred ang ila ng baligya nga diri sa side man ayon sa malaligyan man sa mga ulo isda ta diri sa Burgos sa sa sulod sang Burgos Public Market. Salamat action Fred ang mga nagapanguna nga presyo sa ulutanon diri sa Burgos Public Market ini sa Action Eden Aboso belated happy birthday liwat action Fred una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:59. Nami giman no?
laswa-laswa ka bala? Karon nga kaagahon na ng pagbakit gid taon kadayon, igop sa baw nga maulo init pa bala. Puwerte. Pero kahapon ang patutim bala ni Bitilaw Portes pagganamit. Thank you gid kay Bitilaw. Kampiyon nga pagluto sa patutim, ining pagluto sa pato bala. Kung hindi ka may magluto ni, ang sabore hindi man mayo. Pero kung kampiyon ka magluto, porte ka namit ang pagluto sang patutim, no? Ay kampiyon. Morning da kay Bitilaw. Uy, sa aton gali mga kauturan, basi hindi ka mo pinsar nga Biyernes subong sirado, hindi abierto kay kapamangkot ang iba niya Sabado, hindi bala nga ula man sa medical check-up kag konsultasyon. Bisan ula sa medical check-up, abierto na ya ang Life Extension Clinic. Te Biyernes pa lang subong, abierto, pwede ka mo kakadto dito, alas 9 o tub-tub alas 3 sa ngapon lang. Kaya ang Life Extension Clinic, ang ginagamit nila dira, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation. Kay puro eksperensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Ang advice naton importante sa tanan, bakal kamo sa ila produkto. Kay mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone nga halin pa sa Amerika. Kag ginarekomendar sa mga medical doctor. Kung ginarekomendar sa mga medical doctor, abo silingon maayo klase na. Kay bisan sa Amerika kag kaiping nga kapungsuran, ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagakakas sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, kilid lang sang opisina sang DHL. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:01. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition.
Aksyon! Balita Evening Edition. Aksyon! Firing line! Aksyon! Firing line! Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Aber, diri kita. Mga balita naton sa Kapitolyo, mga utility worker sa Kapitolyo, job order employees, maumpisa na kuno sa Abril 1. Balita Kapitolyo. Detalye sa niyo po ti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Sumugod Abril 1, subong nga tuig, uway na sang utility workers ang gobyerno provincial. Bangod ini sila ang mangin job order employees na kagapag-swelduhan sang probinsya. Suro kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, kabahin ini sa plano ni Governor Eugenio Jose Lacson para nga mapalawig ang kontrata kag mapasakan ang sweldo sang sining mga empleyado. Nabalawan nga ang provincial government subong amo ang nagabayad sa nakalain-lain nga mga agencies, mga siyam ini sila tarang kabilog nga amo ini ang nag-hire sang mga sobra 300 ka mga utility workers sa nakalain-lain nga mga departamento sang gobyerno provincial. May kapin 90 milyones pesos kada tuig ang ginabayad sang probinsya sang sining nga mga agencies apang kon na mga job order employees na ang mga utility workers ang probinsya sarang nga makakinot sang 45 tubtob 50 milyones pesos kada tuig. Yari si Atty. Diaz. Ang aton subong budget for agencies, mga 90 million for this year. Just for casual employees. So kung i-JO ta na, sobra half ang aton ma-save sila. Kung ano kadamo ang inyo subong mga agency paid utility workers, hopefully, upon evaluation, na mo manadyapo nang iulit ta. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo, aksyon na Marlos Cadovaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Oy, nakabakal na kamuhabon, 100% natural, habon wala sa ginsimpon nga kimikal, habon puro-puro kag hindi makahalit sa panit. Amo ini siya ang Santon Plus Herba nga hamon. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Hindi bala magkurinot ang inyo panit sini. Para sa ubin kag presko nga kotes, Santon Plus Herbal Soap kita. Healthy beauty, affordable pang presyo. Gusto nyo, magpino ang kotes kabag ubin tulokon, Santon Plus Herba nga hamon ang gamiton. Ang Santon Plus Herba nga habon mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo kapuluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung Kalusugan Yan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 27-17. Una nga bula resulta, 27 kag 17. Second draw, kadua nga bula, 19-29. Ikadua nga bula resulta, 19 kag 29. Third draw, ikatatlo nga bula, 13-5. Ikatatlo nga bula, 13 kag 5. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
na ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. O kapi-kapi tanay, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Ang examination sa mga estudyante, subong, antes sira ang klase, abi mga ginikanan, bakli sila sang Dr. Alfred's Green Coffee. Nga aman, ginarekomendar na ito nini, kay kung makainom ang kabataan sang Dr. Alfred's Green Coffee, gaabri ang ilang memorya, gapagsik sila, daw wala ginatuyo, daw wala ginakapoy. Amo ining sikreto sang Dr. Alfred's Green Coffee, hindi ka mo magkabalaka, non-acidic, non-addictive ini nga kape. So, basta gani nga may mga exam ang kabataan, paim na sila Dr. Alfred's Green Coffee. Kaining Dr. Alfred's Green Coffee, gintunan giniya sa mga scientifico dito sa Amerika, dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, pwerte ka powerful sa iyan natural antioxidant. Dr. Alfred's Green Coffee, ginhimo sa preska, mataas kalidad nga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen. So,
rekomendasyon naton sa kabataan, aber inom kamo Dr. Alfred's Green Coffee. Mabakal ini sa tanan nga sanga sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Cheers and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. Oy, nagpasalamat ang mataas nga punuan sang Philippine National Police Chief General Archie Gamboa sa tanan nga nagalad sa pagpangamuyo para sa ila madasig nga pag-ayo. Dumduman nyo? Sumarurot ang chopper nga ginasakyan nila. May upod siya nga 7 pa, mga general kag mataas nga opisyal sang Philippine National Police. Siling ni Gamboa sa publiko, salamat gid no, sa pagpangamuyo sa madali nila nga pag-ayo. Sa pagpangamuyo sa ila full recovery. Upod ang iya sini mga kaupdanan. Subong estable na yang kondisyon ni Gamboa. Na-confine sa St. Luke's Medical Center sa Bonifacio Global City sa Taguig. Pero ang report, ang duwa ka mga general, daw medyo hindi pa maayong kondisyon subong, no? Purti man, no? May lang kay wala man sang napatay sa among pagsarurot sang chopper, sang helicopter, gina-imbestigar subong. Daw medyo tanan-tanan anay nga salakyan pang kahawaan, medyo daanay, tiner anay, wala sang magtandog o sisaon, kag pagkatapos imbestigaron kung anong kabangdanan sining pagsarurot sang helikopter nga ginsakyan ni PNP Chief General Archie Gamboa upod ang 7 ka mga opisyal sang kapulisan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na, resulta sang loto pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Mag-amugid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio.
naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Santon Plus Herbal Oil. Amon isang balanyos nga may antibiotic properties, may kombinasyon sa madamo nga herba. Ining palamuypoy kag palanakit sang kalutalutahan, epektibo kayo nga ibanyos ang Santon Plus Herbal Oil. Kung magbutod ang tiyan sang kabataan sa sobra nga tugnaw, sakit yan, sakit puson, palanakit sang bugos nga kalawasan, aber bakal kamo Santon Plus Herbal Oil. Ibutang nyo sa tagsa ninyo kapuluyan sa tion sang pagkinahanglan kag emergency, inyo gid ini mapuslan. Ang Santon Plus Herbal Oil pwede na mabakal pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Luto 649 kita. Ang jackpot 27 milyones, 27 million. Kombinasyon in any order 31, 37, 26, 44, 43, 14. Resulta sang 649, 31, 37, 26, 44, 43 kag 14. Sa ilo kita, 642, ang jackpot 22 milyones, 22 million. Kombinasyon in any order 17, 24, 14, 39, 15, 20. Resulta sang 642, 17, 24, 14, 39, 15 kag 20. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli.
Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports First Portion. Action Reports Second Portion. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balitang Bayan Numero 1. Action Balita Morning Edition. Action Hotline. Action Hotline. Action Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:29 na, Santon Plus Herbal Capsule. Amo ini siyang gamitan nyo para pagpakupos, pagtunaw sa mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas. Ining tumor, bukol sa baga, goiter sa una, ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera okay man, o galing may agi, may pilas, may pinalian, sa Santon Plus Herbal Capsule ang mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas iya inatunawon. So, kung may bukol nga magtubo, hindi pagpadugaya, basi mangin malignan pa ina, tunawa dayon pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Amo ni siyang nagapabakod sa inyo lawas, nagapabakod sa inyo immune system, nga hindi kamo dali tapikan trangkaso, ubo, sipon, hilanat, kag iban pa nga pamalatian. So, kung ikombinar mo ang duha, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C, kay wala ini nagabulag, nagaupod perme, 2-in-1 batok sa pamalatian. Amuning dapat gamito naton sa tion sang nagaduging ang pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C pwede na mabakal pagi sa online ka pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na, diri kita paglubad sa syudad sa problema sa mga nagareklamo nga mga benepisyaryo sang relocation site kinalauman malubad sa madasig nga panahon. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon at Tayhupon. Aksyon at, please go ahead.
Good morning, Action Fred. Nagalaom si Councilor Inisito Novero nga masulbar na kag mahatagan na sang solusyon sang lokal nga panguluan syudad sa Bacolod ang concern sang pila ka mga beneficiaryo sa relocation site sang syudad nga nagareklamo matapos nga ini sila ang gindemolish ang ilang mga pulian bangod sang pila ka mga violation nga nakitaan sang City Legal Office kag Bacolod Housing Authority. So iya sa kay Novero ang meeting o kon case conference nga liwat ginpatigan kahapon nga adlaw sang syudad ang maghatag solusyon sa mga concern kon bala ang mga daan kag sadto ginatagan sang award sa relocation ang hatagan o kon ibalik sa ila ining looting nga ilas ni ginpatindugan sadto sang puloyan o kon bala ini ihatag sa mga bago nga mga beneficiary ilabi na ining manalitan sang road clearing operation nga ginpatigayon sang gobyerno. Suno kay Novero ang iya sini resolution nga ginaprobahan sadto sang konseho tinalikdan nga sesyon ang nagahinyo lamang sa syudad na kon mahimo hatagan anay o pamatian anay mga concern sang mga tagreklamo kon bala inivalido antes patigayunon ang nagakaigo nga desisyon. Dugang paninubero nga nagtawag man sa iya personal si Attorney Jose Lito Bayatan nga nagpanindugan nga nakaagi sa proseso ang ilagin himo nga pag-akto kon aksyon panghatagan sini sang konsiderasyon ang ayo sang konsihal. Ang Bacolod Housing kag ang City Legal should also understand our position. Inpili kami sang tao, kag ini nga mga taong mga masters namon, kay kami sa lugoon lang, nagapaabot man sa amon sang ilang mga ibubunot, kag hindi man kami dapat mangin bungol kag bulad sa ila, di ba? So that we have to, as we did take action sa ilang mga hinaing. Now, kung anang amon action will not be that sufficient or enough sa ilang mga ginahingyo, then we are sorry to say nga hasta lang kami dira. Kaya hasta lang daang amon otoridad. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang kaaksyon nyo. Aksyon Artay Hupon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangayo sang pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sang power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34. Gulpi lang nautod kita sa kanginan bangod sang brownout sang Sineco. Aber ibalik kato kadali ang tingog ni Councilor Renisito Novero, abi liwat. Kaya ka-importante sa itong panawagan niya. Agod nga makabati kita kumplito. Porsyon na to, no? Ang ato na play bago lang, tingog ya. Aber, play liwat ng tingog ya para mabalanta ang kaundan sa ito, kamabatian sa itong tagpalamati. Okay na? Sige, sige. Dali lang. Kay Novero, ang iya sini resolution nga ginaprobahan sadto sang konseho tinalikdan nga sesyon ang nagahinyo lamang sa syudad na kon mahimo hatagan anay o pamatian anay mga concern sang mga tagreklamo kon bala inivalido antes patigayunon ang nagakaigo nga desisyon. Dugang paninubero nga nagtawag man sa iya personal si Attorney Jose Lito Bayatan nga nagpanindugan nga nakaagi sa proseso ang ilagin himo nga pag-akto kon aksyon panghatagan sini sang konsiderasyon ang ayo sang konsihal. Ang Bacolod Housing kag ang City Legal should also understand our position. Inpili kami sang tao, kag ini nga mga taong mga masters namon, kay kami sa lugoon lang, nagapaabot man sa amon sang ilang mga ibubunot, kag hindi man kami dapat mangin bungol kag bulad sa ila, di ba? So that we have to, as we did take action sa ilang mga hinaing. Now, kung anang amon action will not be that sufficient or enough sa ilang mga ginahingyo, then we are sorry to say nga hasta lang kami dira. Okay. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:35 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod.
sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sa KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Dulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Edmundo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian isa...
Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Diri kita, Himamaylan School Division na pasiguro kuno nga tamdon ang natabo nga pag-aligar pagkastigo sang estudyante sa 23 anyos nga manunodlo. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Aksyon na Fred, nagpasiguro subong ang Schools Division Office ang Himamaylan nga imbestigahan gid kag hatagan sa nagakaigo iya nga pagtamod ining reklamo sang maestra nga ginkastigo sang estudyante dira sa may Raymond Tungson National High School Suay Extension. Sunod diri sa kay Marilyn Galvez, amo ni siyang Education Program Supervisor sang Himamaylan Schools Division Action na Fred.
nga may ara na gid sila ginapatigayon karon nga aksyon angot sini kag gina-check nila ang posible settlement nga matabo sa magtimbang nga bahin. Ginpalayag man sini nga kon magpasaka sang kaso ang babayi o kon ang maestra dito sa estudyante nga nagedad sang 14 anyos turn to 15 action na Fred. So iya naman ang iya poder nga magpasaka. Pero ang schools division kung anong resulta ini ang ila ginahulat sa Sinimatinion. Pebrero 26 action Fred sang ginaligar sining maestra kaya ni siya ang ginsumbag, gindakop ang buhok kag ginusno sa sopa sining estudyante sa among nga bulutuan. Inang balita, ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:47. Makaulumol nga balita, no? Daw hindi ko ma-imagine, daw ginapananaw ko, dakpon mo ulos may ista kag inuuno, ay kalay, porti mga pagka-estudyante, no? Abilidaran. Mga blatter entry pagkatapos ini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:50 na diri kita. Pipila lang ka mga blatter entry opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Balik na pagpangalagad ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, ginreklamo sang isa ka 16 anyos nga bata nga babayi ang iya 47 anyos nga amay sang ginaligar pagpanghimulos. Sa impormasyon nga nakuha sang Action Radio Bacolod, natabo ang pagpanghimulos gabi sang Marso 4 sa sulod sang kwarto sa puloy-an sang mag-amay kung sa diin didto man nagakatulog ang tatlo pa ka mga manghod sang tagreklamo. Siro pa sa mga kaingod sang mag-amay sang Marso 3 gid lamang naglakat ang asawa sang ginatudlo nga sospetsado. Dugang pa wala man may nabatian ang mga kaingod sini nga nagapangayo sang bulig ang biktima. Ang biktima ang wala na nagaeskwela kag sa alegasyon sa mga tupad balay masami man ini nga nagalayas-layas. Sa karon priso
sa custodial facility sa mga kapulisan ng Amay para sa nagkakaigo man nga disposisyon. Samtangin pa idalom na sa medical examination ang biktima kag ginahulat pa ang resulta. As of now, action na Fred no ginhinginago lang nanay kung sa diin gid nga lugar bangod wala pa kita sang opisyal gid nga na istorya bangod nga padan pa man ang ginapatigan nga investigasyon sang kapulisan. Sa dugang naton nga balita, arestado naman iya ang 3 ka persona matapos ang bypass operation nga ginpatigan last 10:30 kagabi sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang nagaladagpan ang ginkilala sa ila nanday Analiza Gando alias Neneng Tiga, 40 anyos, Iris Eseo, 27, kag Jose Renato Cabarles, 34, tanan residente sang nasambit nga lugar. Nakuha sa posisyon sa mga sospetsado ang 5 tanan ka kalaba nga sa sachet sa ginasuspetsuhan shabu kag iban pa nga drug paraphernalias. Preso karon sa police station number 2 ang mga sospetsado. Sa dugang panaton nga balita, gindala naman sa isa ka pribado nga hospital ang 40 anyos nga lalaki matapos ginbuno las 11 sang gabi kagabi sa corner Araneta Street, Alunan Avenue, Barangay 35, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ginkilala kay Ernie Francisco nga taga Barangay 30 sa among nga syudad kag nakaangkon sang duha ka buno sa natuo nga sag-ang kag isa pa ka buno sa natuo sini nga likod. Ang sospetsado nga si Ramon Telopio, 36 anyos, nga taga Barangay Lopesina, Banwa sang Murcia, ang gilayon nagpalagyo matapos ang insidente apang nadakpan sa atubang sang San Antonio Abad Church. Sakop naman iya sang Barangay Takuling, Syudad sang Bacolod, paagi man sa pursuit operation sang kapulisan sang Police Station number 1. Priso karon sa custodial facility sang kapulisan si Telopio, samtang padayon man nga ginabulong si Francisco sa ospital kag nagapadayon man ang investigasyon sang kapulisan. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53. Daw hindi ko ka-imagine, amay luguson mong bata mo? Pawaraw-araw na? Ano ka, baboy? Do mo lang amak mo, dugo mo, unod mo, luguson mo, porti man nga abilidad sang amay. Oy, antes ko malipat, happy birthday gali kay paring Edgar Kadagat, pitsa say subong, kadlawan ni Edgar Kadagat. Ang ila kuno hiwat subong sa Il Fisher, dito hiwaton iya kadlawan karon kadlaw. Happy birthday kay paring Edgar Kadagat. Mabalik kami pagkatapos ini. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radio Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod Aksyon Radio.
Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo De La Fuente. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo De La Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na, standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,